Wala ako sang labot sa ginapaminsar nila. Wala ako sang labot sa ginapaminsar nila. I don't care about what they think. Sino ang ginaistorya mo? Sino ang ginaistorya mo? Who are you talking to? Sakto ko o konsala? Sakto ko o konsala? Am I right or wrong? Nga wala ka nagasabathaw. Nga wala ka nagasabathaw. Why aren't you answering? Kung may pamangkot ka, hindi magkahuya. Kung may pamangkot ka, hindi magkahuya. If you have a question, don't be shy. May chismis nga galapta. May chismis nga galapta. There are rumors going around. Panaog na. Panaog na. Calm down. Nga masalig ko sa imo. Nga masalig ko sa imo. Why would I trust you? Ano ang permi mo ginapamangkot sa kaugalingon mo? Ano ang permi mo ginapamangkot sa kaugalingon mo? What do you usually ask yourself about? Hambalya kuno. Hambalya kuno. He said, according to him, palihog hindi na pag-uyang ni oras mo. Palihog hindi na pag-uyang ni oras mo. Please don't waste your time. Nga naghibi ka. Nga naghibi ka. Why did you cry? Himuon ko ang tanan para sa imo. Himuon ko ang tanan para sa imo. I'll do my best for you. Hambala si manang mo nga mabalik lang ko karon. Hambala si manang mo nga mabalik lang ko karon. Tell your sister that I'll just come back later. Gusto ko makadto didto. Gusto ko makadto didto. I want to go there. Hindi ko sigurado kung sakto ang ginaobra ko. Hindi ko sigurado kung sakto ang ginaobra ko. I'm not sure if I'm doing the right thing. Pwede mo mahambal ang tanan sakon. Pwede mo mahambal ang tanan sakon. You can tell me everything. San-o ka malakat? San-o ka malakat? When are you leaving? Parte sa diin ini. Parte sa diin ini. What is this about? Nga nagakadlaw kahaw. Nga nagakadlaw kahaw. Why are you laughing?
Tawgan mo ko kung may kinanglan ka. Tawgan mo ko kung may kinanglan ka. If you need anything, call me. Dapat magkitaay kita. Dapat magkitaay kita. We should meet up. Hindi ina matabo. Hindi ina matabo. That will never happen. Mahulat lang ko sagwa. Mahulat lang ko sagwa. I'll be waiting outside. Balaan mo kung nga ginalikawan ta ka. Balaan mo kung nga ginalikawan ta ka. Do you know why I've been avoiding you? Hindi ko hungod nga pahibion ka. Hindi ko hungod nga pahibion ka. I didn't mean to make you cry. Istoryahan naton inabuas. Istoryahan naton inabuas. We can talk about it tomorrow. Balaan mo kung parte sa diin ini. Balaan mo kung parte sa diin ini. Do you know what is this about? Damo ako sang ihambal sa imo. Damo ako sang ihambal sa imo. I have a lot to tell you. Himuon ko ang tanan para sa imo. Himuon ko ang tanan para sa imo. I would do anything for you. Amo na ang gusto mo? Amo na ang gusto mo? Is that what you want? Tuod, nami na nga balita. Tuod, nami na nga balita. Really? That's great news. Pwede ta mag-istoryahanay sagwa. Pwede ta mag-istoryahanay sagwa. Can we talk outside? Sang san-o ko ginhambal nga pwede ka masunod sa amon. Sang san-o ko ginhambal nga pwede ka masunod sa amon. When did I say you could join us? Sigurado ka sa ginsabat mo? Sigurado ka sa ginsabat mo? Are you sure of your answer? Nga daw kasubo si Muhaw. Nga daw kasubo si Muhaw. Why do you look so sad? Nga ginasinggitan mo ko. Nga ginasinggitan mo ko. Why are you yelling at me? Dali na sa sulod. Dali na sa sulod. Let's go inside. Nga wala mo ko ginasapak. Nga wala mo ko ginasapak. Why are you ignoring me? Ano ang nagapasadya sa imo? Ano ang nagapasadya sa imo?
What makes you happy? Nga atanan nga ginapanghambalya ginapatihan mo haw. Nga atanan nga ginapanghambalya ginapatihan mo haw. Why do you believe everything he says? Pamunyag to. Pamunyag to. Water the plants.